magahatag sang libreng legal aid program ang Integrated Bar of the Philippines sa mga banwa sa Iloilo. Inipagi sa pirmahan ng Memorandum of Agreement sa dungas ng League of Municipalities of the Philippines kag IBP Iloilo. Suno kay Badjangan Mayor Attorney Suset Mamon, ngamong presidente sang League of Municipalities of the Philippines Iloilo Chapter, ang iningi ni sa tibong gindoso bangod sa pagdamo sa mga bagong ngalagi kag pag-update sa mga kasuguan, ilabi na may kang tanan sa ilegal nga droga, violence against women and children o convowsy, kag iban pang legal nga mga isu nga dapat may baluan sang pumuluyo. Kabahin man ini sa ila pagpaningwa nga mangin mas empowered ang komunidad kag may husto nga ihibalo sa legal nga proseso. Ginpahayag ni Mamon nga madamo pa nga pumuluyo nagapangayo sang bulig ang may kakulang sa impormasyon kag kahadlok sa proseso. Apang kung mayara sang presensya sang IBP kag mga abogado sa ila lugar, mas maghiyahan ang mga pumuluyo. Ginpasigurman siling ang nasambit nga partnership pagkabulig dako sa pagpatuman sa mandato sa local government units. Nagapati ini nga pinaagi sa sining nga kooperasyon sa dungas ang LMP kag IBP, mas mapasangkad ang serbisyo sa pumuluyo kag mapaataga mga lagi sa ila. Which is very important, no? Because of the new laws that are being enacted. Safe Spaces Act, anti-bullying, ang mga updated naton nga mga laws sa anti-drugs, bawsi, and everything. And I think people should be aware sa community. And the community itself should be empowered to have knowledge of those kinds of laws. Kag may iban balaan, may fear na sila nga hindi magsugid kung may acts pala or incidents. So at least kung ara ang IBP with the lawyers standing by, ang level pala sang ilang confidence nga mag-istorya amo ni natabo sa akon, it would really help a lot.